Ang Bantayan Park sa Bago City, perfect idea para lagawan. Pwede man diri mag-date or makabanding ang family and friends. And right here at the heart of the park, may ara bago nga branch sang Espada Cafe nga magabukas. Sa September 28, 2024, magabukas na gid ang Espada Cafe diri sa Bago Bantayan Park. Ideal gid ini nga lugar kay may aircon, may free WiFi, perfect sa mga professionals nga gusto mag-meeting or magtrabaho nga komportable. Best place man ini for special dinner occasions. Kung gutom ka, wala ka gid ma-miss sa ila best-selling dishes. Ang ila Backribs nga mahumo kag super yummy. Ang ila signature house pizza, strawberry frappe with real strawberry flavor. Very cheesy pero hindi sumod nga carbonara pasta. Kag ang samgyupsal nga magpabalik-balik sa imo diri. May 3 na ka-branches ang Espada Cafe, sa Teleperformance, sa Plaza, kag subong diri na gid sa Bantayan Park. Join us sa grand opening ng Espada Cafe diri sa Bantayan Park for a chance to win RedMi A3 phone. Sa kada 100 pesos nga purchase, may isa ka raffle entry ka para sa chance nga magdaog sang brand new RedMi A3 phone. Kung gusto mo pagid makasave, May 50 kabilog nga Kino 10% coupon code kami nga ipanghatag. See the comment section to know more how. We are excited to bring our delicious food closer to you. Kita-kit sa grand opening sa Espada Cafe Bantayan Park Branch.